Ginahambalan subong ang masunod nga hampang ni Manny Pacquiao amo ang rematch batok sa American boxing star nga si Floyd Mayweather Jr. Sunod kay Pacquiao magabalik liwat sa yadan nga promotion nga mong top rank para sa masunod nga hampang nga ginaplano nga matabo sa Enero 24, 2026. Mag-reunite si Pacquiao sa long-time advisor nga si Michael Kong sa yadan nga promoter nga si Bob Arum. Sunod pa sa boxing star nga dako ang posibilidad nga may matabo nga rematch sa ilan ni Floyd. Sa ginpamangkot kung sinong gusto niya magkasumpong, nagsabat ang 46 anyos nga boksidor nga gusto niya nga makontraliwat ang retirado nga Amerikano nga si Mayweather. Una na nga nagatubang sa sulod sang ring si Mayweather kag Pacquiao sang Mayo 2015 nga ginkabig isa sa pinakabantog nga hampang sa kasaysayan sang boxing kung sa diin nagdaog si Mayweather paagi sa unanimous decision. Ginpabutsag naman ng International Boxing Association President Omar Kremlev nga ginakalipay nila ang posibilidad sa masunod nga hampang ni Pacquiao. Nibalawan nga ang uling hampang sa Filipino boxer na tapos ang Hulyo sa din nagtapos sa majority draw ang sambuwa nila ni Mario Barrios para sa WBC welterweight title.